Suspect sa paglugos kag pagpatay sa maestra sa Pasig City na dakpan na sa mga otoridad. Pag-abot sa police station, natigayon nga makuwaan pa sang armas kag ginaligaran nga iligal nga droga. Sospetsado, ginsaysay kung paano sini nahimo ang krimen. Nakatutok si Zen Kilanta. Ginlupot sa karsel sang Pasig City Police Station ang 34 anyos nga si June Aguilar, suspect sa pagpatay sa 55 anyos nga manunudlo nga si Maria Corazon Chonson sang Himumua Agahon Elementary School. Ginako sang suspect ang krimen. Suno kay Aguilar wala ini sang intensyon nga patyon ang maestra. Bangod na impito ini kag yara sa impluwensya sang makaulubog nga ilimnon, nahimo sini ang insidente. Malaaw mo dito sa kapaligo, hublas. Pag labas, ginsulod yung ilakad yun. Tapor din na Buto na dito na kami. Nagpalam siya, nagbato siya, nagpukutay kami nga duwa, matagin surok-surok pa siya. Ginsaysay pa sinikon paano sinigin patay ang biktima. Nagtuyo nga magpalagyo ang maestra gani ginsulok-sulok sini. Sang nalipong, iya ini ginlugos. Ginbuno sa makaduha ka beses, kagin martilyo ang ulo sa din gintunaan sang kamatayon sa maestra. Daw nagsulod sa isip, ma'am, daw ay man nga, siyempre na-rape mo doon. Hindi ko yun ma'am nga, daw na-impito, pandulman ako, ma'am. Wala yung pagnanakaw, no? And then may information din tayong nakuha na may gusto itong ating suspect dito sa biktima. So isa rin yon. At nakumpirma doon sa autopsy na ni-rape yung biktima. Suno sa kapitan sa barangay Agtabo, pinaagi sa citizens arrest, nga ginpangunahan sa opisyalis kag barangay tanod sa lugar, na aresto si Aguilar. Sang ginkapkapan, nakuhaan ini sang 12-gauge homemade shotgun, duha ka bala, kwarta kag pakete sang sigarilyo nga may unod sang duha ka sachet sang suspected shabu. Oo, nadakop siya dayon, nakasapana siya, itong nagdakop. Amo ng armas. Ang seryo gani naman seryo pa naman man ginkuha kaya binamon seryo man lang mo. Tipo kaboto sang team pangkuha nilang unit. Sa pagpangusisa sa mga otoridad na preso sang 8 katuig ang suspect sa kaso man nga pagpatay sa probinsya sang Capiz. Nung nangyari yung krimen, lumabas na yung mga impormasyon na itong suspect natin ay galing sa Bilibid, na siya ay parulado at meron ding dating kaso. Definitely what crimes he committed, these are all heinous crimes. Magapangatubang si Aguilar sang kaso nga robbery with homicide, rape kag igasumit pa sang kapulisan ng suspected drug items sa Regional Crime Laboratory, pananglit nga magpositibo pagapasagaan man ng suspect sa paglapas sa Republic Act 9165 o kung pagupot sang iligal nga droga. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas.